Madinalag-on nga ginpatigayon ang Onion Field Day sa Miag-aw, Iloilo, nga gintambungan sa mga onion growers sa mga kabanohanan, naggikan sa Miag-aw, San Joaquin, Tubungan, Alimudjan, San Miguel, Cabatuan, Santa Barbara, kag Uton. Katuyuan sang nasambit nga aktibidad nga mapasangkad pa ang mga nahibaluan sang mga mangunguma sa insakto nga produksyon sang Bombay, bilang kabahin man sang husto nga pagmanage sini agud malikawan ang peste kag sakit. Bilang banwa nga may pinakamalapad nga tanuman sang Bombay sa probinsya sang Iloilo, gipakigbahin man sa mga onion growers sa Miag-aw ang ilang mga na-eksperyensyahan ihibalo kag epektibo nga pagtanom sini. Paagi sa sini nga aktibidad nagakadugangan ang ihibalo sa mga partisipante nga pwede gid sa mga ini magamit agud mangin maayo kag mabaskog pa ang produksyon sang Bombay sa tagsa-tagsa nila ka mga banwa. Sa iban pa nga balita sa negosyo, kabombo yari ang mixed nga price adjustment sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sa diesel, posible nga may rollback nga 6 pesos tubtob 8 pesos. Sa liwat sa diesel, may rollback nga 6 pesos tubtob 8 pesos. Sa gasolina naman, may pagsaka nga 1 peso tubtob 4 pesos. Sa liwat sa gasolina, may pagsaka nga 1 peso tubtob 4 pesos. Samtang kung mapatuman na ini nga adjustment, yari ang price range ukon ang tupan sang presyo epektibo sa Mayo 12. Sa diesel may price range nga 68 pesos and 72 centavos tubtob 93 pesos and 8 centavos sa kada litro. Sa liwat sa diesel may price range nga 68 pesos and 72 centavos tubtob 93 pesos and 8 centavos sa kada litro sini. Samtang sa gasolina naman may price range nga 83 pesos and 24 centavos tubtob 97 pesos and 4 centavos sa kada litro. Sa liwat sa gasolina may price range nga 83 pesos and 24 centavos tubtob 97 pesos and 4 centavos sa kada litro. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions sang Bankers Association of the Philippines o CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Wala sang transaction sa kada weekend. Magabalik liwat ang transaction sa Lunes sang aga. Para sa aton nga reference rate, 60 pesos and 61 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 75 centavos naman ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar. 47 pesos and 84 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 16 pesos and 18 centavos naman ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 71 pesos and 17 centavos ang baylo sang isa ka Euro.